Pasiraduhon ang tanan ng mga bars kag iban pa nga mga establisyemento komersyal sa syudad sa Iloilo sa tion nga maglapas sa mga minimum health protocols. Ini matapos makalabot sa COVID-19 team ang mga reports nga nagadinaguso ang tawo kag gina-disregard ang mga pagsulundan agud nga makalikaw sang COVID-19. Ilabi nang pag-obserba sang physical distancing kasunod sang mando sini nga i-lift ang restriction sa pagbaligya sa makahulubog nga ilimnon lagip na ang pagkonsum sini sa mga pampubliko nga lugar. Suno kay Iloilo City Mayor Jerry Tranyas, hindi ini magduha-duha nga pasiraduhon ang mga establisyemento nga nagalapas diri. Dugang pa sang alkalde matapos ang ginpatigan nga COVID-19 team meeting, naghatag na inisang direktiba sa mga katapos ang Public Safety, Transportation and Management Office o PSTMO kag compliance team agud nga mapasigurado ang pagpatuman sang nasambit nga mga pagsulundan. Report nagikan sa Iloilo City Hall. Alex Escalante, nagabandera sang matudod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera